Dev Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, progressive expansion sang limited face-to-face classes suportado sa mga manunudlo. Kaso sa COVID-19 sa syudad, ginalantaw nga nalambot na ang peak. Sa balita national, night shift differential pay sa mga empleyado sang gobyerno gin-ratify na sa Senado kag Kongreso. Duha ka ginikanan nag-file sa TRO batog sa pagbakuna sa mga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Sa balita international, 12 kamataw patay sa Argentina bangod sa paggamit sang cocaine. Sa balita sa sports, Korea ginpierde ang women's football team sa Pilipinas sa AFC Asian Cup. Balita entertainment, iloy ni 2019 Miss USA Chesley Chris nakibot nga may high-functioning depression ang nag-suicide sini nga bata. Samtang sa balita espesyal aton padayon ng istoryahan ang mga lucky colors kag horoscope sa mga Chinese zodiac sign. Maayong aga Bacolod, mga aga balugamahin sa Western Visayas. Karangadlaw, Biyernes, Pebrero 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline sa gihapon nag-apekto sa nasilangan nga bahin sa Southern Luzon. Ang Western Visayas naman kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Mangin magalumo ng kalangitan nga may isolated rain showers bangod sang northeast monsoon o kon amihan. Mahinay tutob kasarangan ng huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang adlaw nagbutlak las 6 kaina magatunod naman las 5:49 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tutob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat Action Doors. Good morning. Hindi ko ma-get over sa imong outfit of the day. Nga, hindi ka gidya ka-get Ito over. ka, Gusto ko Rayna. sapsakon. Ito ka Rayna, gidya sa imo yung dating Ay, niya. kalai. Kulang na lang sa imo, koronahan. Rayna Elena. Ay, Doña Elena. Doña Elena, Rayna Elena eh. Lain pa Si Doña Elena, Aligarbes. Oh, lain na si Doña Ang Elena. namin mo, daw kakulang na lang sa imo, koronahan kay iproklamar. Doka mayora nga ko niya outfit Ay ay. ka pa nga bati sa akong magproklamar, no? Wala. Pababati amang ko be. Kung Ang kay gurong padlagang ko mayor sang Himamaylan ay. Para makabati ko sa imong proclaim. Correct. Ang tawag ko si Mayor Tongson. Charot lang. Good morning na kay Mayor Tongson sang Himamaylan City. Yes, good morning. Dira sa kay classmate ko man, Mayor Ernesto Estrauss ang Hinubaan. Maayong aga man sa imo. Sa taga Hinubaan, Hinuban-ons, good morning sa inyo. No? Kay Ellen Nene. Watching from El Nido. Uy, kumusta ka mo da sa El Nido? Gusto mo? Do Palawan. Palawan eh. Oo. Oh. Musta da namin man da? Makakadto sa El Nido. Itaon da si Ellen Nene. Ellen Nene. Ah. Perfect. Sige Good morning mga kuno, halin kay Alagad Kevin Henry, kay Boss Armando Relado. Perting mo kakusog sang monitor sa Armando Awi Pandayan sa barangay Talakagay. Yes, good morning dira sa inyo, no? Kay Works Gilly Morales, may agasin niya dahi, Abi dira, kay Natnat, kay August. Kay Stella Marie Celis, may agasin mo Stel. Yak, may agayak ka. Na, dunduan mo si Mayak? Hindi ka na yung magtawag si Yaya. Ako lang na iya. Ako lang na yung allowed ya. Huh? Stella Marie. Miss Chela. Kaya wala ko linoon akong mic. Kay Migo natin, Juan Bolgallo. Good morning, man. Sa may Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning dira sa inyo, no? Sa kay Toto Tan. Why naman sa Facebook? Si kumparing Bia. Nagdula naman yung Facebook. Good morning kuno kay Kumarinya Van Mayo kag Jinky de Alagdon. Georgia Gargasiran, happy Friday morning sa imo.
Kay Jean Oiseser, amo ni mo sige pangapigi si Miss Georgia, no? Siyempre, kay morning mo. Kuan sa gali ng morning coffee person. Yeah. Ako na panawag na morning coffee person. Sakto na. Una. Gaya ka lang iya. Hindi mo. Una mga morning coffee person lang. Ako pwede man naka-coffee anytime actually. Ginatamyo man ni Amigo Tawan Volgalyo, si parin niya Noel Puha, kag si marin niya Lilin Leyes Puha. Good morning. Alin kay Juan Volgalyo. Mama na sa Mayo, still listening sa gym. Athea Kim Iriman. Tensakto ko sa kay Miss Georgia. Morning coffee person. Meron na Why naman. siya ka pangapi kung hapon now? Why maguro basi kon morning na siya. Kung pangapi kung hapon, ti matawag siya nga morning person. Ano to? Morning coffee. Morning coffee person. Kung wala siya ka pangapi sa hapon, kung morning lang gid saya, kung di siya kasaho mga pi sa hapon. Amo na sila ka mga tao nga basta pag morning ang ngita ina kape. Oo. Ha, correct. Mangita ina sila kape. Ako, kape man ko. Kung kita mo ba, dadlaga pang kape man ko, hindi ba? Pero way ka pangapi subong? Huwag ka tapos na. May gintago ka nga kape. Tingala ko duway na bili ng kape. Duwa ko na iyang stocks iyang daan niya. Stocks! Sana may stocks. Dugay na abot ko na nagadaan ni kapin pa mga gamoning nga mga inadlaw. Mga simpo. Abot ko na iyang kinanglan may savings ka na da. For you to have your coffee in the morning. Si Aksyon Fred ganito po, kita ko 5 ka-box siya. Hindi araw na tayo. Ara siya nga, araw na tayo, gintas rin 5 ka-box siya. Nagayipin siguro kay Ako guro maplastar mo kasi tatlo lang ka-boxes ay. Ting isa ka-box na daan, 12 mo nang unod mo. 12 days. Di magtatlo ka-box, 36 days sa isa ka bulan, sobra pa. Correct? Ting suma mo. Sige. Homa, lumena. Ting suma. Nambasa na mas linggo na sa imok sundor, sa mat ya dasig ko ya. Gani man. Dasig ko sa mat. Bisan sala lang basta dasig. Wala ka nga bangin tsakto kaya di ba? Basta wala ka nga bangin tsakto. Basta dasig lang. Wala ko nang bangin tsakto kundi nga dasig. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning na sa imo Teray. Musta na da sa inyo, no? Kay Liza Joy Elon Amoroso, good morning man. Alex Fuentes, good morning, no? Kag dira sa mga naga-camping da sa Carjack Hill, grabe nga langalan, no? Carjack Hill. Sa din na siya? Murcia, I think, sa Minoyan. Okay. Carjack Hill. I-search be, tanaw ng suras ang Carjack Hill na. Carjack Hill. Alex Fuentes, maing agaman. Kag dira sa kay Phil Alusagay sa Japan, maing aga sa imo. No, sa namin na ko no sa daw camping site na siya. Wala man din, hindi ko siya makita. Kasi wala pa sila Facebook. Basi wala pa. Kasi bago pa lang. Kay daw na ko niya. Galing kay wala na yung mga pool, wala na camping lang gid siya. Camping lang gid yan. Nice view lang. Nice view lang. Medyo bukid na siya. Hill gani hill. Sige. Ting tawag Carjack tibot silingon. Basi kung masaka ka daw makarjack. Ma'am Luing Melos, good morning man. Standby na kami sa mga balita na lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:18, detalye na sa mga balita lokal. Ginasuportahan sa mga manunudlo sa siyudad sa Bacolod ang Progressive Expansion Phase sang limited face-to-face classes para sa mga pampubliko kag pribado nga elementarya kag high school. Suno kay ACT Teacher Bacolod Secretary General Richard Hilangre, suportado sa Union kag Federasyon sa mga manunudlo sa siyudad sa Bacolod kag probinsya ang plano ni DepEd Secretary Leonor Briones nga umpisahan ang face-to-face classes sa mga lugar nga yara sa COVID-19 Alert Level 1 kag 2 para sa mga bakunado nga estudyante kag manunudlo. Nagalao man si Hilangre nga sa maabot nga bulan sang Marso, maganubo na ang alert level sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa handom nga matutukan ang kalidad sa edukasyon para sa mga kabataan.
Ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga iya ginalantaw nga nalambot sang syudad ang peak sang pag-surge sang COVID-19 cases sa syudad. Ini kasunod nga nagamat-amat kalma o kunubo ang COVID-19 cases nga na-record sa kada adlaw. Nagalawom si Ang nga mapadayon ang pagnubo sang kaso kay hindi naliwat magsaka ang COVID cases. Ginpahayag ni Ang nga base sa panugyan sang National IATF, ginapabantayan sa ilang hospital utilization rate bangod inyang indicator kung ano ka severe ang epekto sa pagsaka sang COVID cases sa isa ka lugar. Suno kay Ang madamo ang COVID cases pero daw kaangay lang sa common colds nga mabatsyagan kag hindi na pareho sa surge sadto nga kinahanglan pa i-intubate. Nagpasiguro si Ang nga sufisyente medical oxygen, COVID-19 beds kag mga frontliners sa hospital apisar nga pila sa ila ang nagapositibo man sa virus. Ginahulat karon sa Bacolod Emergency Operations Center ang approval sang tatlo ka mga eskwelahan nga magaserve nga vaccination center sa pagbakuna sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang, gintalana sa Pebrero 14 ang pag-umpisa sang vaccination sa Bacolod sa mga age group. Ginklaro ni Ang nga ang mga persona lamang nga napaidalom sa special training course ang tugutan nga mag-vaccinate sa mga kabataan. Duha man ni Ang, 9% na lamang sang populasyon sa Bacolod ang wala pa mabakunahan, kag ini ang ginalakipan sa mga kabataan kag pila ka mga individual nga hindi pa eligible nga mabakunahan. Sa datos ng EOC, 79,781 ang kadamuon sa mga bata nga nalakip sa mga age group, kag masobra 5,000 pa lamang ang may online registration. Ginako ni Ang nga hindi malikawan ang mga ginikanan nga may kahangawa sa bakuna apang nalantaw nga maginutok man sa mga vaccination center sa tiyon nga mag-abot na ang bakuna. Ginklaro ni Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical and Data Analysis ang EOC nga booster shots lamang sa karon ang mangin prioridad sang ginlansar nga bakuna sa butika nga programa sang gobyerno. Suno kay Sorongon mahimo nga makapadulong sa lugar ang mga walk-ins nga mga Bacolodnon apang mas labing maayo kung ani sila ang mag-agi sa online registration. Dugang pa ni Sorongon, AstraZeneca lamang ang available nga vaccine para sa among aktibidad bangod sang limitado nga supply sang bakuna. Ginapaabot man sini nga mayara man sa ipadala nga supply sang bakuna nga ang gobyerno national sini nga semana. Ginlansar naman sa Mercury Drug sa Ayala Mall Capital Central sa dalang Katuslao, siyudad sa Bacolod ang pinakauna nga res bakuna sa butika sa siyudad kag probinsya sang Negros Occidental kahapon nga adlaw Pebrero 3. Sunod kay Secretary Vince Dizon, dako ang mabulig sang vaccination center sa butika, agud mas mapahapos sa mga pumuluyo nga makapabakuna sang libre kontra COVID-19. Ginkumpirmar man ni Dizon nga nagpasalig naman ang iban pang butika nga magpatigan sang kaangay nga programa. Kalakip sa mga ginalauman magbukas sang res bakuna sa butika sa ang Grace Pharmacy, Watson's Generica kag The Generics Pharmacy. Kaya po today, we want to thank Mercury Drug and Ayala Malls for hosting the first res bakuna sa butika here in Bacolod City, here in Negros. This is the way of the national government to bring the vaccines closer to our people. Ang kabahin sa pahayag ni Secretary Vince Dizon. Pila na lang ka mga dokumento lakip na ang permit to construct gikan sa Department of Health ang ginahulat para mampisahan na ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital. Suno kay Bacolod City Congressman Greg Asataya na kumpleto naman sa Department of Public Works and Highways aywan pa ang mga technical requirements. Dugang pa aprobado na ang 450 milyones pesos nga budget ni ginpain sa gobyerno nasyonal, rason nga wala na sang rason nga hindi pa ini mapatukod. Night shift differential pay sa mga empleyado sang gobyerno gin-ratify na sa Senado kag Kongreso. Samtang duha ka mga ginikanan nag-file sang TRO batok sa pagbakuna sa mga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule. Kay Jen Oiseser, shout out kuno sa Energy Fans Club. Sol Lama Barnatsa, Sawadika Bacolod. Blessed Friday sa aton tanan. Aksyon boy, good morning si Jinsky Maya. Good pwede ko mangkot mapuli ko des Bacolod, may swab test pa ang Manila. Ano is kita ko di sa airport sa Manila para makasakay ko sa eroplano. Fully vaccinated ako tapos magabot sa Silay Airport. Ano man? Ano ka na? Dito hindi ko makita. Ari dyan sa simple lang di ka mapuli sa Bacolod ka o sa Kwan. Anyway, ang kinanglan nimo antigen test. Hindi ba? Antigen test. Tapos kung negative na siya, apply ka espas. I-attach mo na sa espas ha. I-download mo lang ang espas nga application. Ara na da ang mga i-fill up panda. Tapos i-attach mo na da ang antigen test nimo nga result. Mula na. Simple. Pag-abot dire, may na, rekta ka na puli kung taga Bacolod ka. Kaya kung wala siya ka-download sang app nga Action Boy Espas, pwede man sa Google. I-search lang Espas, maka-open man na siya gyapon. Oo, sa Google. Sa Google. Kung di siya bala maka-download bala Oo, sang app. Kaya actually may app ginaya mong. Kung hindi, pwede man sa Google lang. Okay? Fill up mo da dapat fill upan. Walaton mo ang approval, maaprubahan na, kina-aprubahan mo lang na dayon. Kamo nang imo ipakita sa airport. Okay na ta, Jen? Ha? Sige. Pilton Lipura sa Pasay City. Evelyn Nepomuceno watching from Makati City. Margie Abatayo Padilla. Greet lang ang family Flora Abatayo, Padilla, Belnas Cagnardo. Miss Lily King. Yes. Good morning, Miss Lily King. Watching before I go to sleep. Ay, kay kagahon ako ng sila. Time to sleep. Good Sleeping night, time. Miss Lily. Sleeping time. Sleeping Good morning time dira sa imo. Good evening, Miss Lily King. And have a good night. Yes, and looking forward to see you and to meet you. This month, no? This month Okay, This month o February. next month? Kaya pangambalya to next month, January pa to January pa lang tumong. So most probably this month. No? Looking forward to meeting you, Miss Lily King. Yes. Rodel Aurelio, Michael John Season. Kay Elvira Hilugo. Good morning, man. I-greet ko lang niya, nagilis sa FB bla, ang birthday sang bata ni Mary Grace Bandoquillo. Happy 13th birthday sa iyad daughter nga si Ashley Lexi Casido. 13th birthday ni Ashley Lexi Casido. Happy birthday sa imo. Remind ko rin nga i-greet na ganing on earlier. Sige. Okay, usually ara na sila man sa mga amon dito. Usually transistor radio na sila pamati. Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, maayong aga diralawat sa imo. Si Miss Muriel Belardo, subla kagina mong natamyaw man siya. Ara sa kina, way ko kita. Oo, actually sa subong. Si Miss Muriel. Maria Muriel Lobaton. Good morning, correct? Miss Muriel. Yes, nalay kami na last night. Sana all. Yes, oo. Good morning dira sa imo. Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning, man. Kag dira sa mga taga Libertad naton dira nga mga amigo, mga vendors, friends, good morning. Mga vendors dira sa Libertad Public Market, maayong aga.
sa may Burgos Public Market. Good morning man. Sa barangay Sumag Dirabla. Galing kay why na sila sa kuan eh, why na sila sa market nila kay tingin na kayo pa ang market. Renovate pa ilang nga market. So, medyo Gamay lang nga antos oh, makayo ginadugay. pero mga pilagro ko tuig kay ti daw Gamay lang nga antos mga 30 years. Charot. 48 years. Mga 48 years lang mga ka-aksyon. Christine Menyes Villalobos, ng mga agaman sa imo. Uy, migota Bob Francia. Ang akon nga medical consultant. Bongga Kag legal consultant. Sulsultant ni siya mo. Sulsultant. Ha? Sulsultant. Again. Sige. Sige. Good morning na sa imo Kita nga. ka ni sa akong inasuksok ko. Courtesy of Bob Francia. Your consultant. Yeah, my consultant. Perfect. Nabiyan ko kayo damo si mo sang consultant. Pero siya gid ang pinaka main consultant, consultant. of all the consultants. Yes, consultancy. Consultancies. Ma'am Van, salamat sa 100 stars. Yeah, hello. Is it me you're looking for? Ay, aba. Hello. Ha? Is it me you're looking for? Perfect. Amo na siya. I can see it in your eyes. Ay, amo na. Oh, I can see it in your smile. You're all okay, I like- ever wanted. And my arms are open wide. Hello. Ati ma-video kay na lang ta. Sakit ka na sa video cave lang. Hello, is it me you're looking? Kamu na kay na ulihi pa blang ko na. Hello, Talak. is it me you're looking? Tim nagwang for niya. May for pagali. Kumara na sura. Hello, is it me you're looking for mo? Hello, is it me you're looking? Gumawa ang for niya. May for pagali. Di ikaw ginaguro ay. Memorize mo na Ay, yan. kala. Memorize mo na gali. Remia Garcia, good morning man. Kag kay sige, standby na kita sa aton mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35 sa detalye na sa mga balita nasyonal.
Gin-ratify sa Senado kag Kongreso ang hagna nga naghatag sang night shift differential pay sa mga government workers, lakip na diri ang yara sa idalom sang government-owned and controlled corporations. Sa idalom sang reconciled versions sa Senate Bill 643 kag House Bill 9485, ang mga empleyado sang gobyerno halin sa Division Chief panubo lakip na sa GOCCs, anuman ang ilang trabaho ang pagbayaran sang night shift differential nga hindi maglapaw sa 20% sa ilas niya hourly basic rate sa kada oras ng trabaho umpisa lasay sang gabi tutud lasay sang kagahon. Samtang exempted naman sa kinadusok nga hagna ang mga empleyado nga ila trabaho ang nagtupa lasay sang aga tutud lasay sang gabi kag ang mga on-call ang trabaho kaangay sa mga uniform personnel. Gintugyanan ang Civil Service Commission kag Department of Budget and Management nga maghimo sang pulisa kag regulasyon sa pagpatuman sa sining proposed measure. Nakakuha ang Pilipinas sa pondo para sa pagbakuna sa mga bata na nag-edad 5 tubtob 11 anyo. Sa statement, ginpahayag sa Department of Finance ug DOF, ang first batch sa COVID-19 vaccine doses para sa mga age group ay ga-deliver sa pungsod subong nga semana. Una na ginaplano sing gobyerno nga subong adlaw Pebrero 4 mag-uumpisa ang pagbakuna sa mga age group. Sunod sa DOF, nakapirma na sa kasugtanan para sa dugang $800 milyones para pondohan ang COVID-19 booster lakip ng vaccine doses para sa pediatric population. Madumduman ang DOF ang nagpirma man sa $250 milyones milyones dolyares nga loan agreement sa Asian Development Bank kag dugang nga $250 milyones nga loan deal sa Asian Infrastructure Investment Bank sang Disyembre 2021. Nag-file ang duha ka mga ginikanan sa petisyon sa Quezon City Regional Trial Court nga nagapangabay sang Temporary Restraining Order o TRO batok sa pag-roll out sa pagbakuna kontra COVID-19 sa mga bata na edad 5 tubtob 11 anyos. Ang mga petitioners gikilala nga sanday Dominic Almilor kag Girly Samonte nga nagapangabay sa Quezon City RTC nga maghimo sang permanente nga injunction kag ideklarar ang DOI's Memorandum number 2022-0041 nga unconstitutional kag void bangod sa grave abuse of discretion. Nagpabutya ang mga petitioners sila concern nga kung hindi sila maghatag sang permiso bisan nga luwag sa ilang bata nga magpabakuna, ang estado ang pwede nga mag-akto bilang parents patriae ka maghatag sa nakaigo nga consent sa dalom sang memorandum. Sunod sa mga petitioners, hindi pwede pangabayon sa DOH sa mga ginikanan o guardian sa mga permiso pagi sa memorandum, ilabi na kung ang ginikanan na may concern sa safety sang ila kabataan. Ginpanumdom sa Department of Health sa mga hospital kag mga laboratorio nga may regulasyon sa insakto nga pamaagi sa paghaboy sang medical waste. Suno kay DOH spokesperson Maria Rosario Vergere nga kung basta-basta lang ang paghaboy sa medical waste, posible pa inihalinan sa paglaptas ng balatian. Dugang pa may mga layi angot sa nasambit nga violations kag mayara man sang pulisa nga magagiya kung ano ang dapat himuon sa nasambit nga basura. Madumduman gin report nga may 7 ka makabataan sa Catanduanes nga nagpositibo sa COVID-19 matapos ginhampangan ang mga medical waste. Samtang madamo nga programa sang Duterte administration ang dapat nga padayunon sang masunod nga mangin presidente. Inangin pahag ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa DCRH apang dapat man sunod sa iya nga usisaon kung paano ipadayon sa isa ka presidential ang maayo nga programa sang administrasyon Duterte. Pabor man si Cayetano nga dapat padayunon sang mapili nga presidente ang Build program, ang war on drugs, pag-prioritize sa OFW kag pagpasanyog sang turismo. Ginpatag naman ni Cayetano kinanglan tadlungon ang war on drugs agon makasiguro nga wala sa matabo nga extrajudicial killings. Sa idalom sang Build program, ginsuwestyon sang kongresista ang pagpatindog sang dugang nga ospital kag mga eskwelahan. Samtang ginapamatukan naman ni Speaker Cayetano ang vape bill kag isabong nga nangin prioridad na sang pila ka mga mamalida pila ka bulan antes matapos ang termino ni Presidente Duterte. Anti-drug, pero ang daming area na dapat palakasin at ayusin. Tama ka dun sa anti-corruption. Hindi sapat na ang presidente anti-corruption. Di ba si Kuan Yew, ang dami niyang sistemang inilagay. Katulad ngayon, hindi malaman kung ano nasa loob ng salin ng mga opisyales. Ayan. So tama ka doon, Leo. Maraming dapat ipagpatuloy, pero dapat himayin. Paano mo to ipapagpatuloy? And how do you make it work? Ika nga, di ba? Si Anay House Speaker Alan Peter Cayetano.
Ginpaiso sa gobyerno ang sa Pebrero 7 ang pag-roll out sa COVID-19 vaccine sa mga bata na edad 5 to 11 anyos bukod sa logistical challenges. Sa ginpagwag statement, ginpahayag sa DOH nga ang reformulated Pfizer vaccines ang mag-aabot sa gabi sa Pebrero 4 ang schedule kung tani sa roll out sa bakuna. Ginapaabot kung tani sa gobyerno nga 780,000 ka doses ng bakuna hapon Webes kag sa 6 ka lugar sa National Capital Region mag-uumpisa sa pag-roll out sa bakuna sa amo nga age group. Sa katapusan nga bayan sa aton Balita National, mahatag kay Vice President Leni Robredo kung ano ang iaunahon nga himuon sa unang isa ka katos kadlaw sa iya pagka-presidente kung siya magdaog sa palabuton nga Mayo 9 nga presidential elections. Ginpahayag ni Vice President Leni nga isa sa iya siguraduhon amo ang pagpabaskog sang militar kag Coast Guard. Ini pahayag sa inisa ang na-interview sa Bakit Ikaw DZRH job interview sadtong Huwebes sa Pebrero 2. Importante nga may nakaigo ang kagamitan kag ikasarang ang mga soldado sang Armed Forces of the Philippines kag ang Philippine Coast Guard para sa magbantay sa teritorio kaproteksyonan ang mga mangisda sa West Philippine Sea. Ginugang pa sa Vice Presidente nga dapat 100% ang suporta sa modernization program sa AFP. Dugang pa ni Vice President Leni, kinahanglan nga maging credible ang defense posture sa South China Sea nga bisan hindi masarangan o kung hindi maparehasan ang barko sa China sa barko sa Pilipinas, nakaibalo sila nga kung sa lakayo nila ang Pilipinas, makabatsyag man sila. Target man ni Vice President Leni sa sulod sang una nga isa ka katos kadlaw sa iyas ni nga pagpangalagad sa Malacañang nga tinluan ang gobyerno. Siguraduhon niya nga piliun niya ang iya gabinete nga seryoso sa pagtinlo sang gobyerno. Pagatutukan man ni Vice President Leni sa sulod sang una nga isa ka gatos kadlaw niya bilang presidente ang pagsulbar sa pandemya nga nagapaantos karon sa madamo nga Pilipino. Suno kay Vice President Leni nga prioridad niya nga malimitahan ang paglaptas sang COVID-19, mabuksan ang ekonomiya, makasulod liwat sa trabaho ang mga trabahante, kag balik eskwela ang mga estudyante kung masolusyonan ang pandemya. Kung siya man ang maging presidente, palawigon pa ako na sangkaron pa ni Vice President Leni ang Malasakit Center nga dako naman ang nabulig para sa nangabalatian nga mga pigado nga pumuluyo. Padakuon man ang budget sang Malasakit Center para hindi lamang ang sa public hospital nga pasyente ang mabuligan kundi bisan ang yara sa ward sang private hospital. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa mas Sakay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning dira sa Baguio City. Good morning, Teacher Romela. Kag ano mamuman kay Cielo.
Sir Shelo, kag kay Excel Faye, and of course kay Ma'am Luing Melos, kay siya bana nga si Sir Melcher Melos. Good Yes. morning sa inyo dira sa tanan niya taga Bago City. Kay Virgil Legaspi Coloso, good morning, man. Okay. Okay ka na. Kay kay sino to? Si... Last mo yung tamyaw? Ah. Si Coloso. Good morning man kay Herna Rose Querido. Sa babaw ka, babaw. Sa kababaw. Dali lang. Kaya ba nag... ano ba naging tamyaw mo lang siya? Tamyaw ko lang siya. Really what si Si Barkit. Maninoy mo lang ho Sige Good morning man kay Maninoy Noel Libuon. Good morning kay Suon Mike dira. Yes. Sa may Pahanokoy City. Ay, charot. Barangay Pahanokoy. Good morning, Dra. Kay Miss Virgie Coloso. Amo na basa ko Gina. Yan. Sige Bago Kay- babaw lang dito. Kay Herna Rose Querido, good morning liwat sa imo. Sige, kay dara sa may Bing office. Kay Elizabeth Casuyon, good morning sa imo. Dara sa may Villa Esperanza Barangay Tangub, Bacolod City. Kay Eva Tokere, good morning man. Kay Dennis Nuestro, good morning. Kamusta dra ang aton nga pizzahan? Yeah, pizzahan. Pizzahan sa atong Pizzeria. Wood Wood fire. fire. Kay Ma'am Elizabeth Malaka, good morning man. More power and God bless. Salamat gid. Thomas Broniola, good morning. Si Jai, doon Pagadora. Pagadora. Ginatamyaw niya si Mamaya Eleanor, nagapamati gid siya subong paayo kagid mang. Nagano lain na pamatsa guro ni mama niya. Sige Kay Maninoy Michael Jun P. Season, good morning mo sa imo dira sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Kay Tonsky Abaw. Ay, kalay. Sige, okay na yan. We respect that. Sa iyong opinion. Opinion. Kay opinion. Di ba? Ganit man. Ginakuha ko lang, nag-adjust lang ko. Sige. Di pwede Namian ko mag-adjust? adjust kagidya sa mga aladyasan. Kay buot pero dungol. Ay, kalain buot pero dungol. Good morning na sa imo. Kay Bia, kilala. Yan siguro si Bia Jonathan. Or basi si Bia Jonathan. Taga Punta Balyo. Sige Punta Balyo. Si Palay City. Okay. Kay Jensky Mayag, salamat ko sa advice, Moction Boy. Sana all, advisor. Kay Marcos Macoy Anselmo, Liz Biminda Bonhibod, Boboy Gonzales, Richard Reyes. Boboy Gonzales, si Kwan na? Sino? Si Dr. Kubla. Siya nagaling si Doc mo. Dr. Bob Francia. Ang akon nga, amo na sila kasi mo bla ang ining penguin niyo. Courtesy ni Dr. Bob Francia. Namian ko. Good morning na sa Sila imo nga, doctor. nailantawa nga kay subong kuananta ka namin ni sa ang Ngayon ka actually. Yes. May ato pag ito sa kuno nga blue, may Amo man na-design tanan. naman ni-design may blue. Lain-lain lang color. Lain-lain lang color. Matamato nila kuno give sa akon. Namian ko ginamatamat. So hindi lang tingog. Para may rason niya pero may kamo magkitaan. Yes. So basi karon ang yatag si blue naman. Basi. Tomorrow mo naman ang outfit. For tomorrow mo ako naman ng ang outfit. outfit. Nagbalik ko lagi na sa Malay. Ay, gali ka nga Kaya man. nakailis na ko. Pag sakay ko sa salakyan, kita ko sa likod, uy, ang kuan gali basi pangitao ni Amo na ka naglantaw gid siya kaniguro. Oo, kasi pangitao ni nagbalik ko sa balay ka mag-ilis. Pwede no. Nagbalik ka gid diyan, di pwede sa lakyan mo lang mag-ilis. Nagbalik ka gid diyan, effort ka gid diyan. Nag-effort ko balik kay butangan mo pa kuan mo ng kolon. Di ba? Okay. Na. Next time mabutang ka na lang cologne sa mga salakyan. Ay, bakli ko pala. Sige, wala problema. Aliyog lang ko da kay di mo consultant. Siya na lang mabaka. Sang kolon. Sir Bob Francia. Dahil lang kay kung mabuksan ang kuan. Ang Balikbayan box number 5. Number 4 pa lang sa mo out of 24 Balikbayan boxes. Ay, puwerte! Oh! Bungga! Si Kasi gusto yung bulig kami. Daya Eden.
May ato na toya from box number 3. From Balikbayan box number 3. box Ako sa number 4 ko na nakuha. Number 4. Ah. Diba si Budlayan siya, pwede kita ka-help na bukas ang 5. Bro. Huligan bukas. Pero tino, 24 kami. Oo, Perfect. number 5 pa lang sa mga ginagawa. Number 4 ini isang Number box. 4. Sige. Sa Aksyon din, may atuto siya sa number 3 to sa number Balita 3 box na galin. Ay, pwerte nga. Ano, ganun, no? Dirty, yeah. Ikaw, guro, basi sa mga box number 23 ka pa. Ay, basi sa 19. Pwede ka ayun. Sa 19. Charot. So, basi everyday man siya bukas at indasigay ang lakat. Hindi. Hindi. Kaya ka dugay maubos ang kada box. Ayaw mo na. Balit ba yan? Box na yabi mo ng karton lang Kaya nga. hambal siya buligan, tapos siya panagtag sa giyang balikbayan boxes. Kaya mo ti boxes. Boxes. Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Kag kay Mildred Herdon Tahonera. Good morning. Ano man Action Boy si Russell Gomez. Yes, ay Russell, good morning sa imo dira, no? Yes. Kag danay ka nag-post naman ang akon nga ano. Ay nano ini hindi ka na to dampi man. Kay si Mildred. Okay. So si Randy Kasuyon, good morning man. Watching lang ni siya Action Boy. Kag sige kay kay ihada ko da Tess Rivera Murayama. Good morning, sa Japan. man. Good morning. Sa ko gusto mo siya da Tess ay may klase na mo. Gani. Kaya sa busy Japan I siya. think no naga face to face classes na sila mo, no? So busy gid siya Action So Boy. busy Gaalaga gid siya siya. nga baby boy. Yes. Kag kay Marjun Rivera, Yes. kay Chona Trinilia, kag Pambong Revilla. Good morning. Revilla man? Rivera. Lang Rivera. Rivera. Si Bong na yung Revilla. Si Bong na yung Bong Revilla. Revilla. Winston Goles, good morning man. Ben Hood, good Kuan lang morning. standby lang kay Winston. Kay tanawon ta kumadayon ang barangay election. Standby lang. Leader ta nito siya, di ba? Kung dumaan mo. Leader to na siya. Oy, si Janet Delgado, Mary Ann Janet Delgado, good morning sa imo dira sa Japan. Yes. Mrs. ni Kuan ni Aksyon Andy Delgado. Sa una po na din namon. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Sa detalye, balita international, patay ang 12 kamatao kag 50 ang na-hospital matapos maggamit sang cocaine nga nagaunod sa makahililo nga substance sa Buenos Aires, Argentina. Ginaresto naman sa motoridad ang pila ka matao nga nagabaligya sa nasambit nga droga. Ginaimbestigahan man sa motoridad ang na-report nga ginalakutan sa ibang nga substance sa mga suspect ang droga para mas madamo sili ang ilang mabaligya. Ginpaidalam nila ang mga nakuha nga droga sa laboratory test agud may baluan kung ano ang unod sa nasambit nga droga. Ang inflation sa bulan sa Enero ang nagdasig ini sa sunod sa ING Bank Chief Economist nga si Nicolas Mapa. Ang inflation may mo mag-settle ini sa 3.9% sa Enero base man sa 2012 base prices halin sa 3.6% sa December 2021. Apang wala pa sang akong mayara sang non-consensus sa January inflation expectation samtang ang Philippine Statistics Authority nag-shift sa 2018 base year agud ma-update ang consumer price index nga basket. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 94 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 90 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 53 centimos. Kag sa naman yung balita entertainment, wala sang ideya ang pamilya ni Cheswick
Chesley Christ nga naglabot na sa mataas nga level sa depresyon ang 2019 Miss USA. Ini ang una nga pagpagwa sa nga statement sang Iloy sini nga si April Simpkins. 3 ka adlaw matapos mapatay si Chesley nga sa ulihigin kumpirma sa New York Police Department nga suicide ang rason. Sa report sang people.com na kumpirma nga naghikog si Christ kasunod sa ginpatigan nga autopsy sa bangkay sini. Naibaloan o kon ang 53-year-old mom ni Chesley ang naging beauty queen man sa 2002 sa diin siyang ginkoronahan bilang Mrs. North Carolina, US. Naibaloan niya ginakilala sa Miss USA organization si Chesley bilang Miss USA nga pinakadugay ang reign sa sulod sang 557 dias matapos mapostpone ang Miss USA 2020 pageant bangod sa COVID-19. Sa sports, natapos na ang kampanya sa women's football team sa pungsod sa AFC Women's Asian Cup. Matapos gintiardes na sa Korea Republic sa score nga 2-0 sa Chief Chhatrapati Sports Complex sa Pune, India. Sa piyaka-pierde, sigurado naman ilang pagsulod sa 2023 FIFA Women's World Cup. Masunod nga makainkwentro sa Korea ang kung sino man ang magdaog sa tunga sa Japan kag China. Balita Espesyal! Alright! Energy! May biyernes ka ba? Biyernes? Oo. So, for long. Biyernes kaya ang Monday, no? Oo, alainay gina dapat. Dapat may alainay. gina sila, may ma-identify mo gina ang kinalain. Iyan ma-identify. Now, na-identify ko na gani, balang ko na nadayon. Balam na rin ko anong adlaw. Yes. Pasalamatan mo ina sa Salamat, gid, Aksyon Dorel. Kabay pa nga Kalai. mag-muad ka mo. takas ko. Luis Gonzaga, may agadira. Kay Kagawad Ulaya Balahon, kay Dr. Krisha Kagang i-greet mo Duanyas. to, Gina, hambal mo. Happy Ayaw birthday. ka. Sino Sige. to gani? Happy birthday sa anak bala ni Kuan, ni Grace Bandokilio. Nga si 13th birthday ni Ashley Lexi Casido. Na happy birthday, Ashley. Halin sa kay mama mo, Grace Bandokilio. I love it, no? Kaya dali lang. Kay may balo kasi dudes may pag-greet na sa mo kay aran na gahulat. Pero dyan ay ka. Basi hindi ko makita ang... Pangita, na, sige, samtang na pangita sige, mo, Action ikaw Boy. damay. Ano kita na, Action Boy? Sending prayers to all barristers naton. Kay subong Yes! adlaw. Good luck, good luck! Ang ilang nga examination, ilang nga bar exam. So, God bless gid sa tanan naton nga mga barristers. Okay? Sige, kag good morning, Liwat. Good morning dira sa kay Nanay Ofelia Empedrada. Sigurado ni si Dudso. Engineer Aquilio, Delia Fontespina, Teresita de Villagracia, George Colango sa Procrosos Pandan, Barangay Cabug, Bacolod City. Good morning dira sa inyo. Siyang doktor ko nag-text now, niya hindi malipat. Starbucks cafe kita after. Wow, sa raol, Starbucks. Okay, good. Sige. Sige. Good morning man sa imoy hada nga si Caitlin Nang. Ano Ay, siya yada, sa mga gayada. Panorama Studio. Kuan, nami ang ano gani? Tikoy Nest. Tikoy Nest. Ah, Nga sige. gibsu. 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 Di mo kayo nga gaw, patari sa balita. Alang na balo ka na gid nga. Ano tanan na niya, sila nang bala research, kay doon na si Manon. I-post na lang Kay, sa Facebook. kagapon, doon na ba tiyan ko, doon nag-Valentine's na ko Ben Eden. Ikay gaya. Nag-Valentine's Huwag ka ako pa din. ka move on niya sa New Year. Sa Eh, di ba Chinese isa New kasi Year. mana ka ba i-celebrate? Oo. Nag-move on picture na ng ka- Valentine's. Ay, hindi na lang. I-cancel ta na lang. I-cancel ta na lang ng ano. Kaya doon nag-Valentine's na gid sila. Oo, nag-Valentine's na kami ya. Kay... Aha. Okay na. Kay daw lang alang na. Sige, kita sa panahon, kag karon ha, bantayan taman may Action Boy, may presidential forum. Yes, ay oo. Oh, alas 9 ha, ano, karon, mga ha? action. 9 to 12 noon. 9 to 12 noon? Yes, 3 Well, hours ang aton nga presidential forum na iyan sa KBP. So tanan din nga KBP member stations ang mag-air sini sang presidential forum featuring sa aton mga presidential candidates except Kay Bongbong Marcos. Kay daw conflict kuno siya conflict sa schedule. iyang schedule. Sige. Wala ta na mahimo. Dugay na sa akin padalaan sang letter mo tanang conflict kuno sa schedule niya. Dugay na sa akin invite sang KBP actually. Sige lang ka. sige. Matiyan ta karon ang ilang mga importante mo. Malo ka mga action. Samtang sige-sige na yung mga interview, we come to know sang aton nga mga kandidato. Ano ang ilang nga ikasarang,
ano ang ilang mahatag sa aton, ano ang aton mamahimo paabot sa ila. Diri mo matakos ang mga empleyado, ang mga presidentiables, no? Diri mo mawalan sa mga interviews ni. Oo, kung ikaw mismo ma-validate sa imo, Yes. kaugalingon mo mismo, hindi ka base lang sa mabatian mo, Oo, or hindi- mabasahan mo sa oo, Facebook. tanawon ta ilang mga sabat. Oo, nanaunta ko anong para sa imo ay mayo niya. Mayo ni, mayo atong programa nila. Makita tada mo, no? Hindi ta magkuhan lang sa sinong sikat sa Facebook, sino ang damo muna. Amatian ta ang ilagid nga mga programa. Then, we can make a wise decision Yes. sa aton sini pagpili sa aton masunod nga maging presidente. Remember, anom katuig na naman ang aton sini nga antuson kung magpili kita sang indi amo. Ha? So matian ta karon alas 9 tubtob alas 12 sa aton nga Presidential Forum. Oh, sige. Sige. Inyo gid mapatiyan ang aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag by the way, may candidates forum ta ha. 6. Sa Sunday ta ma-start Sunday candidates naman forum yan. naton. Inyo naman yan. Ini ang mga local candidates naton, matian taman sila, ha? Matian taman sila. Mamatian nila kada Sunday beginning sa February 6 alas 9 tugtob alas 10:30 diri sa Aksyon Radio. 9 to Domingo, 10:30. kada Domingo, kag kon kada Sabado, babatian na siya sa ining action hotline balang oras, alas 8 tugtob alas 9:30. Ara dang aton nga candidates forum, no? Para nga ang mga kandidato nato mabatian taman sila, pamatian ta sila, hindi lang ta magbasa sa Facebook sa mga gina-post na. Matian ta nanong ma-offer nila sa mga local candidates ng Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, no? So, be a responsible voter. Basta kada Sunday Saturday and Sunday. Pero sini nga pagsugod nato ni sa Sunday. Sunday, February 6 kita. Tapos, dason nga Sabado, February 12. Sabado na kun aga, sige aton nga kuan nga candidates forum. No? So, every Saturday and Sunday na dayon until before sang election. So, pwede na ma-announce nyo kung sino inyo first nga Oh, guest? pwede naton. Ang first guest naton Sa this sininga Sunday, Domingo. Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Alcid Familiaran, kag ang congressional candidate Dan Atayde. Okay. So, Sila na ang February aton 6. yung first guest. February 6, pagka February 13, Sunday na gyapon si former Congressman Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, kag Attorney Cesar Distrito. Sige. Sa mga ka-action, standby na sa Action Hotline, redaksyon Art Tayhupon, ang inyo naman rin nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.